Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alam. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Huwebes. Pizza 25 na bulan sang Hunyo tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports First Portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, mga returning negrense bangod sa COVID-19 nagdangat na sa 6,076. DSSD nagpanugyan sa mga SAP beneficiaries nga apektado sang lockdown nga hindi magpadulong sa barangay para magkuha sang second chance sang Special Amelioration Program. Balita nasyonal, iksyonaton karon nga aga. Gin-cancel ang kaepektibo sang tanan nga quarantine passes nga gin-isyo sa siyudad sang Cebu. Ini ang ginpalayag ni Cebu City Mayor Edgar Labilla base sa mando sang Department of Interior and Local Government. Suno kay Labilla, naglibot sa Cebu City ang grupo gikan sa Interagency Task Force kag dito nakita madamo sang pumuluyo ang yara sagwa sang ilang mga puluyan bisan ang syudad na paidalom sa enhanced community quarantine. Bango dire suno kay Labilla tanan nga quarantine pass nga gin-issue ang gin-kanselar na. Apang panugutan naman magwa ang mga authorized persons outside residence o kon ang mga exempted sa dalom sang guidelines sang IATF. Magapagwa man sang bago nga quarantine passes sa masunod nga adlaw kag iga-anunsyo sang lokal nga gobyerno ang proseso sa pagkuha sini. Nagtaas imbes nga maglubo kuntani ang kadamuon sang tatapikan sang kagaw nagduging kag nagdamo. That's why nga ang Cebu din paidalom gyapon sa enhanced community quarantine. Lumibot dito grupo perting pasaway gid. Amo na nga porte ang pagdamo sang among kagaw. Ang balain kay kalabanan sang ginaayo nga dapat buksan na ang mga porto kag iban pagid nga mga alagyan halin sa Cebu pakadto sa nagkalain-lain nga probinsya lakip na ang syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Kung pamatian ta kahapon si Gobernador Bong Lacson niya ayoon tabi nga ipaidalom gid sa tanan-tanan nga pag-atipan tanan-tanan nga ginahimo sang gobyerno para nga hindi maglapta ang kagaw dire sa probinsya sang Negros Occidental dala sang taga Cebu. Purti man nga problema. Imbis nga mabalik kita sa ginatawag sa atong gobyerno, new normal, daw lagid siyang kahigayunan. Ang kabangdanan sini, ang pagpaugtas, tiga ulo, kasalawayon, sang pila naton ka mga kauturan. Nagakaumid ang kadaman, amak mo nga, imbis kung tani nga mahagan-hagan na, daw maano na kita, nga magbalik sa aton kinaandan nga pangginawi, ara naman, nag-ibwal naman. Amon lang siling ko bla, sa iban nga kapugsuran, daw medyo nalipay niya, larga kita. Sige, gwa pasulod kita. Kay dawala na sang virus o kung kagaw. Igoon sang second wave,
gakatumba lang. Ti hindi kita luyag nga matabo ina sa Cebu, matabo man dire sa Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Galing kay kung anong paghalong naton, ang iba niya wala naghalong. Di kakita na yan nga, wala ka mag-abot ang testing, wala pa mag-abot ang resulta, galagaw na yan, ka mag-inom-inom, maupod sa grupo, ti kundi ang tanan nga nahapitan niya, home quarantine ka man, inigan isulod ka man imo ya, sa kwarentina, sa sulod sang 14 dias. Ti gaayo kita ba, gapangamuyo kita, san o pa ini matapna? Yan o pagkatapna na kay kita man ang salawayon, halagwa, wala kagid kinhanglan, hala, pasundayag sa gwa. Ti kundi nanamitan man ang kagaw, basta may galagaw, matapikan, kagaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:45 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Patayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon,
sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52. Morning. Kamusta na ang bilog nga Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, karon nga kaagahon? Kamusta ang biyahe sang aton mga salakyan? Gaugtas ang mga driver. May physical distancing na, may saka presyo sang langis pa. Perdido ka na sa arkilamo, dugangan pang balbalon, saka presyo sang gatong, gapanghakroy ang mga driver sa bilog nga pungsod Pilipinas. Kamusta na ang aton sini mga merkado sa sini nga mga tinion? Kamusta man ang mga dalagko nga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras? Ang pipila sini dalon sang aton patrol karon nga kaagahon. Balita sa patrol. Updan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Fred, ang patrol ari diri dampi sa Bay Center. Sa diin sa sininga tinion dirigin patulog temporaryo. Hindi ba aksyon, Fred? Dumduma mo to nagligat to sa pagkalaba sa pila sa mga tao sa may OPD sa Western sa Regional Hospital. Dirigin patulog temporaryo sa Bay Center Action Fred. Sa sining tilion tiyang iban naghigda kag of course tulog pa ang iban while ang iban diriya bugtaw na Action Fred kay para makabalik no sa gilid para makakuha sa mga numbers para for check up ini mga OPD ni mga outpatient ning mga ari diri sa karon. Action Alvin? Yes, sir. Hindi ka tulog na sila, sila gila patulog. Pagkatapos karon nga kagahon, balik ka man sila dire?
Balik naman sila action na Sa may regional? balik naman sila sa may regional hospital para makakuha naman sang number base sa doktor nga available subong aga sa Linya naman sila. linya naman ni sila Action Fred. Kay kagabi amo ni sila ang ginpangabay ni Police Major Sherlock Gabana kagin sakay kagabi sa van. Ati subong depende ni karon kung bala kuhaon sila sang van or maamat-amat ni sila karon 1-2 pero maayo lang diri Action Fred. Kay ang batita ang alkalde mismo sang siyudad sa Bacolod ang nag-allow sa mga utod nato nagikan man sa ibang nga lugar diri sa Bacolod kag probinsya nga dili temporaryo nga makapahuway kay mabudlay man tuod Action Fred tudum-dumang mo tong nagigan bala nagpahuway ang iban dito na nagpahuway nag-abot alas 3 sang hapon mayara alas 4 sang hapon para lang makauna sa pilaw galing kay nakita sa ang mga kapulisan nga ang danger una dira sa Larmatiner the whole night ang tunog dugang panis sa ila sini nga balatian nabi that is why nga ari sila subong no mailang kay may gabantay man sila kag gakumudar sila diri I think poso kasi ano sa poso sir. Okay. Iti anong concert instruction sa imo diri sa sang alkalde? Bantayan sila kuno di sa ilang pagpuway di. Oo. Ano pa ginangpal ni Mayor? Kamudaron sila ng ilang mga gamit na electric fan or ano. Oo. Para maayo og tulog nila. Tulog sila Action Fred diri sa mga benches bala Action Fred. Silbing bangko ari man ang iban diri no. Bangko tonta bala. Di ka pa halin sir? Silog. Sa Ilog. Ading ka dampi silog? Galicia. Sa Guse? Oo. Na ano kaya? Balik ka diri sa ospital? Oo. Pa-ilis catheter. Mapailis ka catheter? Oo. Halin pa ni siya sa ilog. Anong oras ka to nagabot kapon? Alas 3. Alas 3? Oo. Alas 3 ang hapon kahapon. Oo. Temprano kung pagali ito nagpila? Oo. Kinakatheter na, aksidente ka? Oo. Aksidente. Na-aksidente ni siya Action Fred, taga-ilog ni siya. Pero at least diri, ikaw sir, may ngaga. Sir, din ka pa dampihalin sir? Nakarluta. Nakarluta ka pa? O barangay Arisbe. Oo. Anong kwan sir, mapila ka dito naman? O mabilis lang ito karoon para nga makapailis ko katiter. Katiter man? O katiter man. Kaya mo ni schedule namon mo. Subong? Oo. Ang mga upod na Action Fred, magahigda pa, gatulog. May ilang direction Fred, okay, may karton, may habol nga gin-prepare, no? So, muli sila Action Fred, ang pilagin lamang sa mga kauturan naton nga gin pa temporaryo nga gin papahuway diri sa area sang base center, no? Action Alvin. Yes, sir. Kabilugan mga pila sila da? Kabilugan, mangkuton tabi si Poso, kay aray liwat si Poso, sir. Sa kabilugan, pila sila diri subong, sir? Mga 12 sila kabilog sir. 12 kabilog? Sa lista mo? Oo, 12. May ara sa may taga-Ilog, may taga-Lacarlota. Oo, taga-Ilog, Lacarlota. Ang iba niya, taga-Diin. Ano yung iba ni? Sa lista mo? Pinala siya. Cadiz. May Cadiz pa? Sagay. Sagay City. Kumakon man Action Fred. Alog-halog lang. Magdusi halog eh. Oo, magdusin ni sila Action Fred. Dako ang base center eh. Oo, dako ang base center. At kag maayo man ni Action Fred kay ang gila sining benches ba lang nga ginahigdaan nila. Batsag nila daw kanang ni Katri. Saktuhan lang gid Action Fred, no? So at least amo ni ang sitwasyon diri kay pagkatapos diri mapila na naman sila liwat pakadto dito Action Fred sa area naman sa kilid mismo sang Corazon Locsin Monte Libano Memorial Regional Hospital for them para magpa-check up kag iban pa base sa availability man sang doktor for outpatient. Amning sitwasyon diri sa area Action Fred sang Bay Center ang sitwasyon man sa mga dalanon tasubong diri sa downtown area masyado katawhay Action Fred, no? Sa sining tinion may pipila pagid lamang ka mga jeepney o kon mga salakyan di pasahe ang nagabiyahe sa sining tinion. Wala gagoom. Nagdabu-dabu ang kagahon. So sa mga kauturan ta, so extra ti dabu-dabu tunog na batyagan mo. So extra dala ka mo kalo payong paliguro lang para likaw sa
balatian. So, maning sitwasyon sang patrol, sitwasyon sang siyudad sang Bacolod, kag report sang patrol, with aksyon Nani Kiraw, ang kaaksyon nyo, aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pangot kita sa taklala 5. Dumayo man na ang pag-ukumudar sa siyudad sa Bacolod sa pila naton ka mga kauturan nga galinyada diyo sa may hospital. Timay na kay may ara sila tululugan, may atop. Sang sa dire sila kilid-kilid lang magtulog-tulogo ba? Kaluoy man sa pila naton ka mga kauturan. Tigin pagwardyahan man sa siyudad sa Bacolod, pagi man sa mando ni Mayor Bing Leonardia. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5 sa aton mga kauturan, hindi bagkalipat sining kahimtangan subong nga masyado kadelikado, kinanglan naton magpa-check up perme. Konsultasyon. So, check up, konsultasyon libre sa Life Extension Clinic. Alas 9 sang aga, tob-tob alas 3 ang takna sa hapon. Sa Life Extension Clinic ang ginagamit nila standard gid kag acceptable nga pamaagi sa medical consultation kay puro eksperensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Ang aton ayo sa inyo, bakal kamo sang ila produkto. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta gani ginarekomendar sa mga medical doctor, ang busingon maayo klase na. Kaya ang mga medical doctor hindi gid mag-endorse sa isa ka produkto nga hindi maayo para sa aton ikaayong lawas. Ining Life Extension Vitamin D3 sa iban nga kapungsuran na panawag sini Super Life Extension Vitamin D3 nagakakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan kag nagadipinsa man sa mga balatian nga mahimo pa magtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal ninyo sa tanan nga sanga sang Sincer Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic ara lang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, Burgos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:02. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba.
20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit ng meligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangan magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya. Philippine Standard Time, las 5:07 na ang ayo sa mga negosyante sa Korpyo. Kundi alas 10 ang gabi, tubtob alas 4 sang kagahon, ang pila ka mga negosyante diri sa Bacolod gaayo nga idug-idugon jutay. Dugangan 2 ka oras sabi. Imuon alas 12, tubtob alas 4 sang kagahon. Kay ang iban nga negosyo ti perdido gid. Ang alas 10 daw katemprano pa para sa ila. Labi na gid sini mga bar, kag iban pa gid nga mga kulokalanan, ang iban nga mga ulo ilimnan nga idug-idugon niya ibalanse ta ang mga health protocol kag ekonomiya. Kadamo sang mga negosyante nga ang iban nga panghayay na gana nga magpanirado na gahana na nga maguntat sa ilang negosyo kay kung pamangkuton mo niya ti perdido gid. Labi na gid ining mga kalan-an sa tion sang kagabihon ti kalabanan ang panyapons na sang pamilya ko bagadto sa mga restaurant kag iban pa alas 8 ti alas 9 alas 10 silo sa iban niya ba ka limitado man sang sa may meeting kita may mga komperensya kag iban pa ti mapuli kagid kay may korpyo. Ang makakululba man lang ako pabor ako nga idug-idugon. Pero sa mga ilimnan bala, ining aircon nga mga ilimnan, budlay na mo. Magsulod ka sa ilimnan na kag may isa lang abi nga may kagaw. Magagad sa ubo na sulod sa katugnaw sa aircon, laton tanan. Dali iya maglapta ang kagaw sa mabugnaw nga lugar. No? So tunan pa iniguro sa syudad sa Bacolod ang ayo sa mga negosyante. Nga madugang-dugangan 2 ka oras. Sila sa mga negosyante, ano giman 2 ka oras, idugag alas 12, tubtob alas 4 sa kagahon. Palantahon tayo kay tunan man ini sa syudad sa Bacolod, sa mga opisyal, ang mga lokal nga IATF kag iban pa, angot sining coronavirus. Kung bala, pwede matugtan. Ining mga ulo-ilimnan kag kalandan nga open bala siya, hindi sa sirado, hindi sa aircon, posibilidad ba si panugutan ina basta may physical distancing lang. Pero ang mga lugar nga ang nalikupan nabi para lang sa pipila ka tawo kag aircon pa base kon hindi na pagpanugutan kay kadelikado pa, no? Pagsulo mo da bisan isa ka gatos ang iabi unod, masulod lang ang 50% pero kung may isa nga balatian da nga magsulod nga hindi natin mamutikan ti bangod aircon
linaton-laton dayon na titunan anay mayo ang natabo sa Sibobla classic nga hemplo nagagad padayaw lang tawa di kundi pabilin sa enhanced community quarantine kag bangod kay ginlibot sa nga mga team sa nga ITF asos perting ginagaw di kundi kansilado naman ang tanan nga pasis sa Cebu. Hindi kita luyag nga natabo dito matabo man diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:10 na. Mabalik kami dugang nga balita, dugang nga mga isyo pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay nga pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagawa ang mga aksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gudmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay nga pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ang makaaksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad maging handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16 na kapi-kapi na kamuda. Dr. Alfred's Green Coffee sa aton sini mga ginikanan, lula et lula, subuman si lolo, ang kabataan, ang mga estudyante nga luyag magpa-enroll, kinahanglan may sudlan ng aton sulok-sulok sa tion nga maglakat kita sa tagsan aton kabulutuan, kinahanglan naton ang Dr. Alfred's Green Coffee. Ini siya nga kape, nagapapagsik sa inyo. Sa kabataan, nagabring memorya, daw lagi na kapoy, daw lagi na tuyo, mapagsik perme. Always happy. Amo ni ang Dr. Alfred's Green Coffee. Para sa may edad na, ang Dr. Alfred's Green Coffee loaded ini sang phytonutrients. Pwerte sa magtinlo sa aton tinae, panawag saya natural colon cleanser. Kaya kung matinlong aton colon, malayo kita sa masakit. Ang iba niya, tagtatlo kadlaw, hindi makapamuhin, hindi makaiksar, delikado ina, kay hilo na ina sa sulod sang aton tinae. Pagwaon ta, kapi-kapi ka lang. Dr. Alfred's Green Coffee, makibot ka lang, mangin best friend mo na ang comfort room. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal naton sa tanan nga sanga, sang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Chairs and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Sa aton mga kauturan diri sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental, daw may alibyo na. Daw makabatyag na kita sang kalipay bangod sining pila ka mga nagkaladakpan nga miyembro sang Ipogon Organized Crime Group. Ang ila leader to si Francisco Ipogon, nadakpan man to, isa pagid ka miyembro nga si Arnold Rivera, suno sa report na sagipot man sa aton kapulisan. Ini sila sospitsado sa pagpanakasaka, hold up, robbery dire sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Isa sang ginatudlo nga posible may angot sa tong pagpatay sa Bilya Nacional bala. Remember, gara sa Villa Angela Subdivision, Barangay Villamonte, kay Car Nolens, kag iban pa nga mga nabiktima sa pagpanakasaka sining armado nga grupo nga may dala nga matagas kalibre nga armas, purte, sophisticado nga mga armas, samak mo Armalite, rifle ang dala, may 45 kalibre nga pistula, may 9mm, kag iban pa. Nadakpan to si Ipogon to, may granada pa. Amo na napasaka ng kaso, batok saya. Paginbulahan nato ng aton kapulisan, wala man nagakatulog. Kung masagipot iritanan, makabatyag kita nga daw ang katalagman bala, nga sakaon ka sa tion, sang kagahon, kagabihon, labi na gid sa mga subdivision. Pero matanda manining mga kawatan nga ni, kabalon isla Manilag. Tunan nila mayo, niya ini si Henry Espulgar, damo ni kwarta.
ang kwartay dawla ginasulod sa bangko. Ang kwartay ni di magnubo guro sa mga 25 milyones. Di panilagang na binulan kung ano oras kagalakat, ano oras kagabalik, anong mga lugar ginakadtuan mo, sinong upol mo sa sulod sang balay. Amo na bla? Pagkatapos nga na bingo nila, sudlon nila na. Ang malain, kay kung mag-antyas ka magbato, patay ka. At to si Nolens nga to, suno sa report kinakuha naton, nagambal pa kuno sila mo. Nya hindi lang magbato, kay kwartal lang kinala namon, di kay may armas. Natural, dipinsan mong lawas mo pinaburuan ka arbalite kag pila ka mga armas, patay. May mga report pa gani nga tong armas ni Nolens, posible nadala pa sining mga kawatan. Di kon maurot ini sila sikop, at least makapahuway-huway ang syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental nga daw ginahilas kabla sa tion sa kagabihon. Labi na gining dalagko nga mga negosyante nga basi sila ang masunod nga biktima. Pero kung magkalanakpan tanan ni pakitkiton burihas kag hindi pagpagwaon, makagulo ginhawa ang pila naton ka mga kauturan nga ang safety nila daw nagbalik na bangod sang pag-arangkada sa aton kapulisan. Sikopon sila tanan. Kay amo ini sila ang sagbot sang sosyudad. Kadlagko lawas Tamaran. Ang ila kapital armas kag kulba lang. Kung madakpan di kit-kitrihas, kung di madakpan enjoy ang kinabudlayan sang iban, amo yang ila gina-enjoy, ginakaon, ginainom kag iban pa. Wala gigaba ti iman kag mirise. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22. Mabalik kami pagkatapos ini. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Ito
Bitaw ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, Action Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Ginapahibalo kamo ha, sa aton mga kauturan nga may ara na kita. Inugtunaw sa mga bukol nga nagatubo sa inyo kalawasan. Ining tumor, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Sa una ti, ginapaoperahan ina. Ang pag-operaw lagid problema, okay man. O galing, amula na, may agi, may pilas, may pinalian, amo ina nga ginapahibalo na ito ng atong tagpalamati nga kung may bukol nga magtubo sa lawas mo, tunawa dayon, hindi pagpadugaya, delikado ba si mangin, malignan pa ina. Isa, sa nadiskubrihan, number 1, nga magpatunaw sa mga bukol nga nagatubo sa inyo kalawasan, amo ini ang Santon Plus Herbal Capsule. So, amo ining gamitan ninyo kung may bukol nga magtubo sa inyo lawas. Santon Plus Herbal Capsule, mabakal na ninyo pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan paagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:28. Mabalik kami, dugang nga mga balita pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon
akon nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabsan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Oh, diri kita sa mga balita naton sa City Hall. DSSD nagpanugyan sa mga SAP beneficiaries nga apektado sang lockdown. Hindi na kamo magpadulong sa barangay para magkuha sang second tranche sang Special Amelioration Program. Detalye sini. Upod kita kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead.
Mayong Action Fred, nagpanugyan si Pasita Tero, ang pamuno sang DSSD diri sa may syudad sa Bacolod, sa mga SAP Beneficiary Action Fred nga naapektuhan sa ginapatuman nga lockdown nga hindi magwa sila nga balay kag magkadto sa barangay o convenue sang SAP distribution. Ini kasunod Action Fred nga suno kay Ma'am Tero, ang personal mismo sang DSSD amo ang magapadulong sa mga balay nga naapektuhan sang lockdown para ihatag ang ikaduwa nga tranche sang ayuda sa idalom sang SAP nga programa. Diri sa may Bacolod City Action Fred, isa na lamang ka area ang may ginapatuman nga lockdown kagini amo ang sa area sang Purok Pag-asa, Barangay Estefania, sa din 26 ka mga panimalay ang naapektuhan sang lockdown. Sa karon Action Fred, hindi pa mapalihag ni Tero kon san ogid ang patod nga petsa sa tagtaganay sang second tranche sang SAP. Kasunod nga wala pa sila sang payroll kag pondong nabaton gikan sa gobyerno nasyonal. Kung madumduman Action Fred, una agin palihag ni Tero sa media interview nga subong semana ginapaabot nga mahatag na ang ikaduwa nga tranche sang ayuda. In case nga ang location may lockdown, ginaano na namon, ginabutang sa envelope, tapos ihatag na sa ila individually kung sino dito sa sulod sang area, tapos ginapapirmahan na ditong payroll. Okay, house to house, house to house. Nabatian si DSSD Head Pasita Tero. Ang balita gikan sa Bacolod City Hall ginadulong sa inyo sang Santon Plus Gold 100% natural gikan sa mangosteen, margoso garlic balunggay kag spirulina nga nagapadami kag nagapabaskog sa aton nga ikaayong lawas. Mas pabaskogon na ang aton nga immune system pagi sa pag-inom sang Santon Plus Gold. Sigurado nga safe kag epektibo, mabakal sa mga butika. Kag syempre, tiyo na para mag-switch sa healthy nga kape. Ini ang Life Extension Coffee Mix. Mayara ini sang Rashi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract kag Vitamin D3. Ang Vitamin D3 mga kaaksyon ang ginarecommend sang DOH bangon makabuli pabakod sa aton nga immune system, batok sa mga viruses kay iban pa nga respiratory tract infections. Ang Life Extension Coffee Mix ang babaka sa Life Extension Clinic sa GA7 Building, Lacson Street, Bacolod City kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with Vitamin D3 na kita. Ang kaaksyon nyo sa Bacolod City Government Center Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:37. Panagtag sa ikaduwa nga trans sang SAP gani. Base balang iban na mayo pangabuhi, iban di auto gani kabaton pa. Ang iban niya nga dapat magbaton, hindi kabaton, kabay pa nga matadlong ini, kagabay pa nga ini nga tagaan blang nga purting income na sufisyente na gabaton pa. Uya-uya mga mo. Baho, ang iban ko no malapit sa pila ka mga ahensya sang gobyerno, kabaton pa. Ang iba niya nga tangla nga wala paggaon, di kabaton. Ang iba niya nga may kwarta, kabaton. Di wala man kamo magkalahuyas na. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:38. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Action Radio, Bacolod saludo sa
kaibigan. Padayon Aksyon Radio. Magkulunod kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag
balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na. Diri kita, balita sa Kapitolyo, mga returning ni Grense, bangod sa COVID-19, naglabot na sa 6,071. Balita Kapitolyo. Detalyo po di Aksyon Marlon Hilubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Yara na sa 6,076 ang kanamuon sa mga returning ni Grense. Umpisa sang ginpatagayon ang pagpabalik sa ila siri sang gobyerno provincial. Record ni umpisa Marso 20 tubtob Hunyo 23 tuig 2020. Suro kay Governor Abong Lacson, 4,842 sa mga ini among mga locally stranded individuals o kon LSIs kag 1,234 naman ang mga returning OFWs. Sa kabugusan, 78% ang halin sa Metro Manila, 12% halin sa Cebu, 9% halin sa Iloilo, kag 1% lamang ang gikan sa iban nga mga lugar. Dugang pasang gobernador, 963 sa mga ini ang napapauli pagi sa super flights, 264 halin sa Iloilo, kag 353 halin sa Cebu, 39 naman ang halin sa nagkalain-lain nga mga kaprobinsyahanan. Kahapon, ginamando ni Governor Lacson ang temporaryo nga pagpauntat anay sang pagbaton sa mga returning residents, LSIs kag OFWs, bangod puno na ang taran-taran nga mga quarantine facilities. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, Aksyon na Marlon Hinovoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na. Mga blatter entry pagkatapos ini.
Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid Action Radio Philippine Standard Time, las 5:53 na, Evergreen Herbal Capsule. Ano ang epekto sang Evergreen Herbal Capsule sa aton lawas? Nagabulig tilo, pabakod, nagabalanse sang sistema sa aton lawas. 7 kasangkap gintingob sa isa ka kapsula. Resulta niya Evergreen Herbal Capsule. Dako ang mabulig sini sang Evergreen Herbal Capsule sa pagpanubo sang inyo blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang asin, creatinine, pero kung kulang ka bitamina, dugangan niya. Kulang ka potassium, calcium, magnesium, zinc, dugangan sang Evergreen Herbal Capsule. Amo ina, nga panawag saya ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Evergreen Herbal Capsule, aprobado sa Food and Drug Administration. Mabakal ninyo sa tanan nga butika, malapit sa inyo lugar. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Pipilalang ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kita kay Action Alvin Graba. Action Alvin. Action Fred, nagdangatanan sa 66 o sa 66 ang violator sa Executive Order number 35. Kagat number 38 o mali ang mga curfew violators
nga naging pangdakop sa mga kapulisan sa station number 1 amo nga may pinakamadamong curfew violators amo may ara 15 station number 2 3C may nagkaladakpan diri action Fred no and sa dugang pagiging balita sa station number 1 si Tanod Romel Del Yomo kag si Ethel Rojo sang barangay 35 ang nag-endorso diri sa duha ka mga teenagers matapos naaktuhan sang mga tanod nga nagasinghot sang rugby. Si Ana Marie Tañares, 19 anyos, kag isa pa ka minor de edad. Hindi sila ang naaktuhan kahapon sa barangay Tanod sa area sang Purok Malipayon, barangay 35 nga nagasinghot naaktuhan nga nagasinghot sang rugby nakuha sa duha ayning duha ka botelya sang soft drinks ang unod rugby. Samtang sa station number 4 liwat ginaresto sa mga kapulisan si Nilo Varias, 32 anyos, ang Cadena de Amor, barangay 29. Si Varias ang nahunong karon sa Metro Bacolod District Jail sa barangay Singkang Airport matapos nga gindakop ini paagi sa mandamiento de arresto sa Anti-Carnapping Law of the Philippines. Ang warrant of arrest nga gin-issue ni Judge Eduardo Saizon sang 6th Judicial Region Branch 34 diri sa siyudad sang Bacolod. Balita report sang patrol ang ginadulong sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Fortified with mangosteen, sandtowns, kag stevia, makabulig agud matap na ang kolon. Ginatinluan man ang tiyan, agud malikaw kita sa balatian sa Dr. Alfred's nakapangapi ka na. Healthy ka pa. Report sang patrol. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:57 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs.
Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyon. Philippine Standard Time, las 6:02 na, standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentar